Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga reaksyones para sa pagsulog naton sa ika-16 o kung napulot anom nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Laura, siya nga first year death anniversary sa bunga adlaw, offered by Patria kag Ledesma family. Para sa kalagdanday Mamerta, Pedro, Maria, kag Luciano, offered by Julia Soles and family. Para sa kalag ni Josefina, offered by Capauan and Valencia family. Para sa kalagdanday Teodoro, Erlin, Delfina, Danilo, Marcelino, Cesario, kag Donald, offered by Kuno and Trongoy family. Thanksgiving is offered to Mr. Eduardo Sayo on his birthday, offered by Mr. and Mrs. Jenna Nakaya and family. Thanksgiving is offered to Chris Joffer Valencia on his birthday on July 21, offered by Valencia family. Thanksgiving is offered to Mrs. Delia Johnson on her 69th birthday tomorrow, offered by Johnson family. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Roger Amagen and family. Kato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Rodelyn Fileman and family, Miss Nilida Tamises and family, Mr. and Mrs. Jessie Capauan and family, Mr. and Mrs. Annabel Sayo and family, Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Aisa Capauan and family, Mrs. Delia Johnson and family, Miss Arlene Milicinia and family, Miss Josel Avancenia and family, Mr. and Mrs. Rosana Cosares and family, Mr. and Mrs. Alberto Tabuyok and family, kag Miss Justin Mercurio and family. Nakahibalo kita magbaton sa mga bisita sa aton pulian. Kaangay ni Marta sa Ebanghelyo, kung kaisa, hindi kita makaarapal sa kadamuon sa mga bunuhaton sang paghanda. May matun-an kita sa halimbawa ni Maria nga wala nagakabalaka sa paghanda, kundi nagalingkod sa pagpamati sa mga pulong ni Jesus. Kung kaisa, nagakabalaka gid kita nanungod sa aton hilimuon para sa Ginoo. Apang ang Ginoo nagahulat hindi sang aton hilimuon, kundi sang aton igtalupangod sa iya. But niya nga magpalapit kag magpamati kita sa iya pulong, kag ihatag sa iya una sa tanan ang aton atensyon, ang aton huna-huna kag pagipusoon. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa
Upod sa aton mga intensyon, nagasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ang ganda maging takos kita sa pagselebrar sa Santos nga misa, kilalahon nato na nayan aton mga sala. Tanan, nagakonfesa Ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ako matuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa konsala, sa kundako kag tuod nga sala. Busa nagapo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan niya mga iles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad na aton mga sala. Tuwitian kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitasan, nagsaduta kami kain sa mga tao na may maayos kabubuton. O Ginoo,
Mga muyo kita. O Diyos ka mo na may kaluwi kami nga imo mga alagad, kag dugangi sa amon ang imo grasya, agod nga magkabuhi kami sing maligon sa pagtuo, sa paglaom, kag sa pagkigugma, kag tungod sini tumano namon sing maid-id ang imo mga kasuguan. Ginapangayo namin ini sa imo, pagay ka Heso Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Ang Ginoo nagpakita kay Abraham sa balaan nga kahoy sang Mamre. Si Abraham nagapungko sa paratahan sang iya tolda sang udto nga adlaw, kag sang magtungkaaw siya, nakita niya ang 3 katawo nga nagadindog didto. Sang pagkakita niya sa ila, nagdalagan siya sa pagsugata sa ila. Nagluhod siya kag nagduko nga nagasiling, "Mga utod, ano ang sarang ko maalagad sa inyo? Kung mahimo, hindi pagligari ang akong puloy-an, kundi maghapit gid kamo. Makuha anay ako sing tubig, agod makapanghinaw kamo sang inyong mga tiil. Pahuway kamo anay diri sa idalom sining kahoy. Makuha man ako sing sarang ninyo makaon. Makahatag ini sa inyo sing kusog sa pagpadayon sang inyo pagpanglakaton. Nagkari kamo sa akong puloy-an, gani yari ako sa pag-alagad sa inyo." Nagsabat sila, "Sige, salamat gid." Si Abraham nagdali-dali sa pagsulod sa tolda, kag nagsiling kay Sara, "Dali-dali ka kag magkuha sing isa ka sako sang imo labing maayo nga arina, kag magluto sing tinapay." Dayon nagdalagan siya pakadto sa iya mga baka, kag nagpili siya sing isa ka tinday nga matambok, kag ginhatag ini sa ulipon. Nga nagdali-dali sa pag-aman sini. Nagkuha siya sing keso, gatas, karne, kag ginbutang ini sa atubangan sa mga tawo. Dito sa idalom sang kahoy, ginpakaon niya sila. Dayon, nagpamangkot sila sa iya, "Diin ang imo asawa nga si Sara." Nagsabat siya, yari siya sa sulod sang tolda. Ang isa sa ila nagsiling, "Sa tapos sang 9 ka bulan, magabalik ako, kag ang imo asawa nga si Sara, mag-anak sing lalaki." Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Ang tawo nga nagatuman sa Dios sa tanan nga bagay, kag nagahimo sa gihapon sing matarong, kag wala nagabutang-butang sa iban, nga nagahambal sing matuod, kag tinagipusoon. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Wala siya nagahimo sing malain sa iya mga abyan, kag wala nagapato-pato, siya malain sa iya isig katawo. Ginatamay niya ang mga ginasikway sang Dios, pero iya ginapadunggan ang mga nagatuman sa Ginoo. Ginatuman niya sa gihapon ang iya ginasaad, bisan mabudlay ini tumanon. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Nagapahulam siya nga wala nagapasaka, kag hindi siya mahamham sa pagpanaksi batok sa wala sing sala. Ang tawo nga naghimo sini, hindi gid malingkang. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga utod, karon ginakalipay ko ining akon mga pag-antos tungod sa inyo, kay paagi sa akon lawas nun nga mga pag-antos,
Nagabulig ako sa paghingapos sang nabilin nga mga olantuson ni Kristo para sa iya lawas nga amo ang simbahan. Kaginhimo ako sang Dios nga isa ka alagad sa simbahan, kaginhatag niya sa akon ining buluhaton para sa inyo kaayuhan. Ini nga buluhaton amo ang pagbantala sing bug-os sang pulong sang Dios. Nga amo ang sikreto nga ginlipdan niya halin sang una nga panahon sa tanan nga mga katawhan. Pero karon ginpahayag niya ini sa iya mga tumulo. Amo ini ang plano sang Dios nga mapahayag niya sa iya mga tumulo ining bugana kag mahimayaon nga sikreto. Si Kristo yara sa inyo nga kon sayuron magaambit kamo sang himaya sang Dios. Gani ginawali namon si Kristo sa tanan nga mga tao, nagapaandam ka nagatudlo kami sa tanan sa bug-os nga kaalam. Agod nga madala ang tagsatagsa sa inyo sa atubangan sang Dios, subong hamtong nga tao nga nahiusa kay Kristo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihag magtindog ang tanan. Bulahan sila nga ang pulong sang Dios nagapabilin sa maayo nga tagipusoon, kag nagapadayon tubtob nga magpamunga sila. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Mula sa gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, O Ginoo. Sang nagpadayon si Jesus kag ang iya mga gituton-an sang ila pagpanglakaton, nakaabot siya sa isa ka baryo. Dito ginbaton siya sang isa ka babae nga ginahingalanan kay Marta sa iya balay. Si Marta may utod nga babae nga ginahingalanan kay Maria nga naglingkod sa tiilan ni Jesus sa pagpamati sang iya pagpanudlo. Si Marta hindi na makaarapal sang madamo nga mga hilikuton, gani nagpalapit siya kay Jesus kag nagsiling, Ginoo, wala ka bala nakagakabala ka nga ginapabayaan ng ako sang akon utod sa mga hilimuson? Singga na siya nga magbulig siya sa akon. Ang Ginoo nagsabat sa iya, Marta, Marta, nagapalibog ka kag hindi ka mapahamtang tungod sa madamo nga mga butang. Pero isagid lang ang kinahanglan. Husto ang ginpili ni Maria kag ina hindi makuha sa iya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Ang tema sa aton pagpamalandong sa sining ika-60 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ilabi na gid sa aton Ebanghelyo, amo ang pagkabuhi naton nga ma-experience naton ang tensyon sang pagpangabudlay o kun ang pagtinguha, kag ang tensyon, pagtinguha, kag sang pagpahuway. Sa aton kabuhi, naga-baylo-baylo, o kung naga-sunod-sunod, o kung naga-kinahanglan ang isa kag isa sa sining
duha kay gina-experience naton nga tensyon sang aton kabuhi nga kinahanglan magpangabudlay kita, agud nga magpadayon kita sa pagkabuhi, pangita sang kinawala. Pero hindi man magpatama kay kun kaisa kinahanglan man naton magpahuway. Agud nga sa mga dason nga mga inadlaw, padayon naman nga magtinguha kag magpangabudlay. Sa bagay nga amo ini ang imahin nga ginapakita sa aton sang aton ebanghelyo subong kag sa ulihi kuhaan naton sa pagpamalandong. Ang persona ni Marta kag ni Maria nga kung sa diin nag-abi-abi sila kay Jesus. Ang tema sang ebanghelyo amo ang pagpang-abi-abi. Ang unang nga balasahon amo man ang pagpang-abi-abi ni Abraham sa mga tatlo ka tawo nga amo to ang simbolo man sang Blessed Trinity, no? Amay anak kag Espiritu Santo, no? Ang persona, tatlo ka persona. Pero mabalik kita sa aton pagpamalandong. Kung lang taon naton sa aton kabuhi, may tension gid man, hindi bala? Ang tension sa pagpangabudlay kag pagpahuway. Kag dira sina kinanglan balanseho naton, no? Hindi man pagpatama sa pagpangabudlay kay kapuyon ka man, kinahanglan may pahuway. Hindi man pagpatama sa pagpahuway, kay way ka na sang inugsulod sa imo talabugasan. No? Pahuway ka lang nga pahuway, no? Daw si Juan ka lang naganganga, nga hulat mahulog ang buluto nga bayabas. No? So pangabudlay, pagpahuway, sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, ang balanse sa tensyon sang sina. Amoy na ang aton nga eksperyensya sa matag adlaw nga kabuhi. Pero ang aton ebanghelyo nagapakita sa aton nga sa aton spiritual nga kabuhi amo man ina kinahanglan ang pagbalanse man sa aton nga kabuhi nga Kristohanon nga nagapalapnag sang pulong sang Dios nga nagaakto kita, nagapangabudlay kita sa paglapnag sang maayong balita. Kag ang pagbalanse sina nga nagapangamuyo kita kag nagapahuway kag nagapahulom upod sa Dios. Gani nga gingamit sang Dios ang ining duha ka persona, si Marta kag si Maria, agod nga ipakita sa aton ang ining aton responsibilidad sa Dios, sa aton spiritual life, nga kinahanglan balansihon man naton. Kung ginabalanse naton ang aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, sa pagpangabudlay, pangita sang kinawala kag sa pagpahuway, ang aton spiritual life amon man ina may balanse man. Pero may pamangkot, Pader, di sa aton ebanghelyo sa katapusan nagsiling si Jesus nga Marta sagad kita katirik-tirik. Si Maria ya ang nagpili isang maayo, no? Kung sa in English, Mary has chosen the better part. Di Father, si Maria nami siya kay nagapungko lang gid siya kag nagatunganga kay Jesus, no? Kay nagapray gid siya ya. Mga utod, sa iban nga mga komentaryo sa sining ebanghelyo, nagasiling, nga sa balanse nga paglantaw sinitanan, si Marta, nag-remind kay Mary, kay Maria, Maria, tama na ang pagpangamuyo. Ginahangkat ka na sang, nga ibutang mo na sa buhat, ang bunga sang imo pagpangamuyo. Asasan o kapadara nga magtunganga nga masilin ka na nga ang imo pagpangamuyo nagatulod sa imo nga magbulig ka sa imo isig katawo. Di dira ka lang. So amoy na ang iban nga mga komentaryo sa aton ebanghelyo sa iban nga mga nagtuon sini, no? Matuod nga importante ang pagpangamuyo, importante ang magpamati katulad kay Maria, ara sa tiilan ni Jesus nga nagapamati, ayhan sa aton niya, nagapangamuyo sa aton altar, nagapray before the Blessed Sacrament sa Adoration Chapel, nagabasa sang balaan nga kasulatan, nagapangamuyo, naganobinaryo. Pero, importante ina. Pero si Marta, katulad sang pag-remind ni Marta kay Maria, siling niya, may mga tendency kung kaisa kita, mga utod, no? Kung ginahangkat na kita sang pulong sang Dios, nga i-apply na naton ang aton ginpangamuyuan, no? Daw babudlay, to dira ka na lang ya, Jesus dali lang
lang kuya ha. Dili lang kuya ma-pray. Hindi na kuya magwa. Nami niya feeling ko sa Adoration Chapel kay aircon. Pero ang balasahon sang Ebanghelyo o kun ang Blessed Sacrament nga sa imo pangamuyo kag ang pagbasa mo sang balaan nga kasulatan ginasugo nga kana nga kadto na to ay ho sa tupad balay mo to wala sang tilig-angon bulig ito kadto ko to sa utod mo nga ginsingalan mo ay patawaran na to no pero hindi ko ya drill ko ya sa Blessed Sacrament sa Adoration Chapel nami diya kay day aircon no so kung sayo ron mga utod diri nagasulod ang aton pagpamalandong ang pagpanghangkat sa aton kay sa adlaw-adlaw naton nga kabuhi kinahanglan man magbubulubalansi kita kay kun sa tion nga ginahangkat na kita sang aton pagpangamuyo nga maglakat kag magserbisyo kag magamuma sa aton mga utod katulad sa ginabuobra ni Marta kay Jesus ang mga Jesus sa aton kabuhi nga aton dapat tatapon wala naton ginatatap bangod kay nami diya nga isa lang kita kag nami diri kay waay kita ginadisturbo kunara kita sa Adoration Chapel wala kita ginadisturbo kunara lang kita sa atubang sang altar nga nagapangamuyo sang rosaryo pero kun ang pangamuyo naton sang rosaryo ang pagpangamuyo naton sa Blessed Sacrament sa Adoration Chapel nagahangkat sa aton nga magwa na kag magamuma sa mga Jesus o kun sa mga Jesus nga ginapakita sa Dios sa aton nga dapat naton nga buligan ti ano ang aton nga response ano ang dapat naton nga buhaton gani nga lang tawo naton sa aton kaugalingon ang bulubalanse kay may ara man sa tion nga sobra man sa pihak no katulad ni Marta nga ang istorya ko bala sa inyo no tawag si Marta nga Trixie no tirik-tirik no Trixie tirik-tirik no naway naman siya sa tion sa pagpahuway kag pagpangamuyo nga ang iya tanan nga obra para lang sa iya kaugalingon kag basi hindi na tudlo sang Dios sa iya gani nga balansi lang no may ara man nga tendency kun kisa nga ara lang kita magpangamuyo dinami gid pero kung ang aton pagpangamuyo palagyo na sa aton responsibilidad sa ginahangkat sang bunga sang aton pagpangamuyo then depende sa aton mamalandongan naton kinahanglan naton nga balansihon ina ukod ko natalupang na naton nga tirik-tirik na lang kita kag basi nga ang aton pagtirik-tirik bunga lang sang aton pagkakinahanglan kag bunga man sang aton tinutuyo nga sa dason nga eleksyon nagabulig kita sa aton isig katawo kay mapadalagan kita then i-check mo ina kung di nagahalin ang imo pagbulig sa imo isig katao. No? So balanse, no? So kabay pa nga sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sa aton pagbulubalanse sang pagpaninguha kag pagpahuway sa aton adlaw-adlaw nga pagpabuhi kag sa aton spiritual life sa pagbalanse sang pagpangamuyo kag pag-abi-abi o kun pag-amuma sang aton mga utod nga nagakinahanglan kabay pa nga ang Dios magtudlo sa aton tanan. Kag amo ining rason nga ari kita diri kada Sabado sang gabi sa sining Eucharistia kay nagapangayo kita sang grasya sang Dios. Agud nga sa adlaw-adlaw nga tanan mabalansi naton ang aton kaangtanan sa Dios sa pagpangamuyo kag sa pagpaamuma kay Hesus sa aton isig katawo. Pamalandongan naton ini magtindog kita tanan sa pagpahayag sa aton pagtuo nagatuo ako sa Dios Amay nga makagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko sa Kristo iyanak nga bugtong nga aton Ginoo. Kagin panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Virgen, insakit sugo ni Poncio Pilato. Ginlasa sa krus na patay kag ginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kadagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay makagagahom sa tanan. Gikan dito, makaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo nga nagapabakod sa aton paagi sa iya pulong kabay pa nga kita
magpamati kag magsunod sang iya kabubuton para sa aton. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga nagapangulo sa simbahan kag sa gobyerno permi magbinag-binag sang kabubuton sang Ginoo para sa iya katawhan. Agud mahatagan sila sing kaalam kag kabakod sa pag-alagad. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sa tunga sa madamo nga mga buluhaton, hataga namon sentiyon ang Ginoo, ang mga butang nga espiritual, ang pulong sang Dios kag ang pagbaton sa mga sakramento. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga panimalay nga ginatilawan sang kaimulon, sang pagbulagay kag sa mga problema nga dala sang kapintas, kag di paghinampanay, makakita sang bulig kag kabakod halin sa Ginoo, kag sa mga tawo nga may maayo sing kinabubuton. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa, sining tuig sang jubileo, kaangay nanday Marta kag Maria. Buksan namon ang amon mga kamot sa pag-alagad, kag ang amon tagipusoon sa pagbinagbinag sang pulong sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga amligan kami sang Ginoo batok sa mga balatian, kag mga kapahamakan, kag kabay pa nga ang amon mga utod nga nagtaliwan, makaagom sing kapahuwayan kag kalipay nga dayon sa ginharian sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo kamay nga ang tanan namon nga ginahimo magsugod sa imo iwag, magpadayon sa imo bulig kag manginhimpit sa imo pagtuytoy. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palag magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod agod nga ang akon kaganginyo sakripisyo mahamutan sa Dios nga may makahigahom sang tanan. Batunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kanayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunmat kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. Dios nga mo na may imo ginhimpit ang sari-sari nga mga sakripisyo sang daan nga kasugtanan sa isa lang ka sakripisyo. Batuna kag bendisyoning amon mga dulot subo nga imo ginbaton ang mga dulot ni Abel agod nga ngang ginahalad
sang kada isa sa amon sa pagpadungog sa imo santos nga ngalan, mangin mapuslanon para sa kaluwasan sang tanan. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid. Takos kagangay gid, igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga may gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa imo nagakabuhi kami, nagagihok kag nagapadayon bisan padayon karon bisan nga umalagi pa lang kami sa sininga duta, ginabatyag namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imo gugma. Kag magaangkon kami sang kaligunan sang kabuhi nga palaabuton kun sayuron ang paglaom sang katapusan nga Paskwa nga ginahatag sa amon sang espiritu nga nagbanhaw kay susalin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kag amon ginabantalang imo pagkahalangdon upod sa mga angheles nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Diyos na labing gamhanan, angay dapat simbahon. Sana, sana, sa kaitaasan, sa kaitaasan. Dayaon ang nagkakarin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos ikaw nga todo Ginoo, kay tubaran sa tanan na pagkasantos nga ni padalang imo espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayan nga ginbaton si ginabubuton niya ginkuha kag pamihak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Ginpanagtag sa imo gituton ani nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay namong akon lawas kay gitugyan para sa inyo. Subungan. Pagkatapos ang panihapon, niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat, liwat kang ipalibot sa imong ituton, ang nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kag manginom sa sining kalis, kay namong kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan na kasugtanan, ligaw wala para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang matarikan, Ginoong Jesus. Gani amay amon ginahalad sa imong tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga mga tapos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapagiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nga nalapdag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugmaw po sa amon Santo Papa nga si Leon kag sa amon obispo nga si Medifil kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop siya among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila.
Duno man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian. Batunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ngayar diri karon nagatambong agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Birhen Eloisang Dios, pod kay San Jose nga Yabana, pod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dara sa iya, ginahatag sa imo Diyos Amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan na dungog kag himaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan, hatagi kami sing pagidait samon mga inadlaw. Buligi kami ugod maluwas kami gihapon sa sala kag paliguna kami sa tanan na paliligban. Samtang nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ika nagsiling sa mga apostoles ang pagidait, ginabilin ko sa inyo, ang akong pagidait, kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan, nagsunod sa ibang siling, at agis sa pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan ng mga tuig, sa mga katuigan, Amen. pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Kagay kita sang tanda sang pagidait. Sa mga
Yari si Kristo ang Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, Di na katapos nga magsulod ka sa konpulian, mapangmit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kala. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan.
palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo tamda kami nga ginsagod sa lawas kag dugo sang imo anak, kag himuha nga magsaylo man kami halin sa amon daan nga kabuhi sang sala pakadto sa bago nga kabuhi sang grasya. Inapangayo naman ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon. O Ginoo nga amon Dios, puna ang imo banwa sang imo grasya, kag pabakura sila sa imo bendisyon. Agud nga magpasalamat sila sa imo sing walay untat, kag magdayaw sila sa imo nga may kalipay. Inapangayo namin ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kagamutanan bendisyonan sa mahagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan.